Kag sa good vibes, presyo sang utan, seafood, prutas, kaban pagid nga mga aqua agricultural products ginapaabot nga mapanubo sa bulig sa Bacolod LGU. Kay man wala na sang middleman, kag wala na sang gastuhon ang mga mangunguma sa pag-deliver sang ilang mga produkto. Diyari ang report. Ang ini nga van nga ginapanigiyahan sang syudad sang Bacolod among naga-pick up sa mga utan, prutas sa iban pa nga mga agricultural kag aquatic products halin sa mga mangunguma kag gina-deliver sa supermarket. Ini para wala na sang middleman nga maginansya pagid kag para makalibre na sa delivery kag storage ang mga mangunguma. Kabahin ini sang food security program sang binita sa administration para mapasiguro nga bastanteng supply sa mga agricultural kag aquatic products sa syudad nga ginabaligya sa mas manubo nga presyo sa merkado. Gani pagi sa ginlonsar nga Bacolod City Agri-Fishery Digital Platform Program, ginpasalig ni Mayor Albi Benitez nga mas mabuligan pa ang mga fisher folk kag farmer organization nga direkta nga mapalabot ang ilang mga produkto sa merkado dungan sa pagpasiguro sang mas manubo nga presyo. No? So let's say ang eBay, Lazada, amo na ni subong ang mga trend. So in the same manner, ang ato nga mga producers gagahimo sa mga utan, sa mga prutas, etc. Ibutang ta naman sa digital platform para mas mahapos makitaan sa mga buyers. So mga consumers naton masulod na da sa platform na da, makita nila kung ano ang mga supply, tason dira na sila mahimo sa transaction. And at the same time, government will assist ang ilang supply chain, ang logistical chain para hindi magsaka ang presyo sa atong food products. Wala na middleman. Wala na middleman, diretso na sila sa app. Sa kasugdanan sang City Agriculture Office kag Agro Digital PH nga mo magaserbe nga digital platform sang syudad, sila maghahatag sang marketing kag logistical support sa mga benepisyaryo halin sa cold storage van nga magakuha sa mga produkto nga direkta nga iga-deliver kag igabaligya sa mga supermarket. Ginsiling ni Henry James Season nga founder sang digital market, pareho sang online food and delivery service tuyo nila nga halin sa mga talamnan, food processing centers kag supermarket mapalabot sa mga mismo homeowners ang produkto sa mga mananagat kag mangunguma para masiguro nga mapanubo ang presyo kag hindi mauyang ang ilang nga produkto. Ang we're looking at about 20% less dapat. Kaya lang syempre it's a challenge kasi sasabihin ng mga farmers natin bakit sa Libertad? Ganun pa rin. Exactly, you know. So ang bawi naman namin is the consistency. Kasi pag nagbabagsak kayo sa Libertad, kung kailan lang kayo meron, maaring makatama, maka-jackpot ka, maaring hindi. So our value proposition is on a weekly basis, we will get goods from you. So and the thing is it's positive po for our farmer partners. Sabi niya instead na mag-intay ako ng let's say 60 to 70 days whenever I just have goods, we help them out in terms of coming up with a crop plan para every week meron silang ibinebenta. Ginakalipay ni Judy Hinson nga presidente sa Bacolod Integrated Small Farmers Federation sa Barangay Alangilan nga makabulig sa ila ang digital platform bisan hindi sila makahibalo sa moderno nga sistema. Pag-encourage na lang sa katulad ko mga farmers na mabuligan silang kay para direct madula ang middleman. Kaya ang middleman nang ang nagadako, kami nga mga farmers, amo lang gyapon mintas tanto. Pareho ni Inson, madamo sa mga tiglawasang fisher folk kag farmer organization nga nagtambong sa launching ceremony ang handa nga matunan ang moderno nga sistema para mas mapatinad pa ang ila pagpangabuhi. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.